Nagpangayo sang pasaylo si Iranian President Pezeshkian sa mga kaiping nga pungsod sa Middle East nga naigo sa ilang drone attacks kag Iranian missiles kadungan sang ila mainit nga pagbasanay sang Estados Unidos kag Israel. Ini nga pahayag ni Pezeshkian ang kabahin man sang laing nga ginaprobahan sang Interim Leadership Council sang Iran. Wala naman ginbaton ni Pezeshkian ang mando sa US nga pag-surrender sang Iran sa tunga sang nagaluntad nga kinagkamo. Gintawag maniya ang hingyo sang US nga unrealistic kag ginklaro nga wala sila sang plano nga i-invade ang mga kaingod nga mga pungsod. I need to apologize on behalf of myself to our neighboring countries that have come under attack by Iran. Because of the vicious assault on us, we lost our supreme leader, our compatriots and loved ones. Our armed forces, when their commanders were gone, conducted the operations that were necessary and protected our country with strength. We do not intend to conduct an assault on neighboring countries. And like I've said before, they are our brothers. We have to be hand in hand with our brothers in peace. And the Interim Council approved a decision yesterday. That decision was relayed to our forces that they should no longer attack neighboring countries unless there is an attack on Iran staged on their soil.